Ang mabait nga Paskwa kag ang makakulugmat nga bag-ong tuig. Sa kada mag-abot ang Paskwa kag ang bag-ong tuig, ngaa ang kalibutan nga akon ginatungtungan nalikupan sang kadulom, nahigtan sang kasakit, naplasan sang mga luha ang mga mata, napudpod sang nagkalain-lain nga problema? Ano bala ini? Sumpa! Yari ang Paskwa sang kagubot kag kagansang sang tanan. Yari ang bag-ong tuig sang pagtalangison kag pagpanakayon sa suba sang kadulom. Hasta mintras bala ini? Indi kag indi pagtuguti. Apang san-o, kapoy na ako. Malaut bala ako nga tinuga? Indi, kay indi ka papino kag dalisay. Apang ako nagasalig nga sa kada panusmo-dusmo kag pangamang-kamang may gin-aman ang Amay nga makaako sang tanan. Ako nagasalig sang bug-os nga walay pagpangduhaduha, ang kasanag sang Paskwa magaabot pa gid lang. Ang bag-ong tuig magapadayon sa paghatag bag-o nga kusog kag leksyon, agud mangin makusog kag mabakod nga may kalinong kag katawhay sa imo paino-ino kag tagipusoon. Sa pag-atubang sang nanari-sari nga pagpanghangkat kag pagtilaw sang kalibutan, ako nagalaom nga ang mabait nga Paskwa mabuslan sang malipayon nga Paskwa, kag ang makakulugmat nga bag-ong tuig mabuslan sang mabinungahon nga bag-ong